Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Lokal nga panguluhan, kaupod ang LTFRB kag Ceres Bus Liner, nagtanyag sang libre sakay sa mga luyag mag-walk-in sa mga vaccination sites sa syudad. Kag Iloilo City Government, ginkilala bilang top employer sang Pag-ibig Fund sa Bugos nga Visayas. Wala untat ang pagpatigayon sang vaccine rollout sa syudad sang Iloilo. Subong nga adlaw, bukas ang SM City Iloilo kag Robinson's Place Haro para sa mga luyag mag-walk-in nga residente kag hindi residente sang syudad. Nagtanyag man ang lokal nga panguluhan, kaupod ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag Ceres Bus Liner sang libre sakay kag inengga patigayon subong gidla mga adlaw. Para naman sa mga luyag magpabakuna sang second dose sang Sinovac vaccine, magpadulong lang sa Mega World sa distrito sang Mandurriao. Bukas man ang Iloilo Convention Center para lamang sa mga residente kag nagatrabaho sa syudad sang Iloilo nga luyag magpabakuna sang second dose sang Pfizer vaccine. Nagapadayon man ang barangay-based vaccination kag subong nga adlaw bukas ang Barangay Hibawan Norte, Mandurriao para sa magabaton sang second dose ng Sinovac. Samtang, kahapon nga adlaw nakarecord ang Iloilo City Government sang 1,855 ka mga Ilonggo nga nabakunahan sang COVID-19 vaccine. 1,278 gikan sa mega site kag 577 gikan sa community-based vac site. Ginkilala kag ginpasidunggan sang Pag-ibig Fund ang Iloilo City Government bilang top employer sa Bugos nga Visayas. Inibangod sa pagpanikasog sang lokal nga panguluhan nga mataga ng ilang mga empleyado sa mga benepisyo kaangay na lang sang savings program kag affordable home financing. Samtang, nalakip man sa 22 ka mga finalist ang Iloilo City Government sa Galing Pook Award gagid patigayon sa Oktubre 20. Madamo na sang pagpasidungog nga nabato ng lokal nga panguluhan bangod sa tampad kag wala untat nga serbisyo sini para sa mga Ilonggo. Sa pagpanguna ni Mayor Jerry Treñas. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Lavala Patrol. Ako si Divine Singh.